Kag sa number 1, 19 ka mga ginapatihan katapos ng rebeldeng NPA ang napatay sa engkwentro nga nagluntad sang Domingo sa Banwas, sang Tuboso. Nalakip diri ang opisyal sang NPA nga may patong sa ulo. Masobra naman sa 800 ka mga individual nagbiya sa ila panimalay sa Tuboso kag Escalante tugas ang sunod-sunod nga bayluhanay sang lupok. Ang detalye sa report ni Sheila Hilera Braga. Nabatian pa ang lupok sa boundary sang Toboso kag Escalante City Domingo nga adlaw, Abril 19. Sa post sa social media, mabatian ang kabalaka kag kahadlok sa mga pumuluyo sa nagakusog nga lukpanay. Punggit! Ang mga pumuluyo sa Sitio Rancho, Barangay Udtungan sa Escalante ang napwersa nga magbakwit. Ang iban sa ila ang nakabitbit sang pila ka mga panapton kag bugas. Apang kalabanan, ginsalbar na lamang ang kaugalingon kag ang mga kabataan. Nagbayluhanay sang lupok ang katapos ang 79th Infantry Battalion kag Northern Negros Front Comiteng Rehiyon Negros sa Barangay Salamanca, sakop sang Tuboso. As of press time, ginkumpirmar ni Brigadier General Ted Dumusmog, commander sang 303rd Infantry Brigade, na 19 ka mga bangkay ang na-recover sang scene of the crime operatives gikan sa encounter site sa Sitio Plaringdeng, Barangay Salamanca, malapit sa Punong. Nalakip sa mga napatay amo ang isa ka opisyal sang New People's Army nga si Roger Fabiliar o kon Arnel Tapang, kag kilalaman sa mga aliases nga Jong, Nono kag Domeng. Si Fabiliar ang ginapangita sang 79th IB bangod sa kaso nga murder. Siya ang may 1 milyon ka pesos nga patong sa ulo. Ito si Roger Fabila, si Jong. Patay. Yeah. Among the fatalities dahil he can easily be identified dahil famous na ito eh. Palaging nakikita sa CCTV, pag nag-conduct ng liquidation, pag pumatay. So, hagip na siya kaya yun agad ang una naming ma-identify. Sa pinakaulihing nga update ni Toboso Mayor Richard Hauhoko, yara sa 653 ang evacuees bangod sang engkwentro. Sila ang naghalin sa Barangay Salamanca kag Barangay San Jose. Samtang may masobra 200 naman ka mga individual ang nagatiner karon sa evacuation center sa Barangay Udtungan sa Escalante. Sheila Hilera Braga para sa Digicast Negros.